Malunggay cheese pandesal, tag 5 lang, init pa. Luwas na ang kaintangan sa tricycle driver nga nagabaligya sa Malunggay Cheese Pandesal kanabuguan sa Toyota Vios sa Sabado nga adlaw pasado alas 10 ang aga sa National Highway sa Barangay Salvacion, Banwa, sang Murcia. Ginsiling ni Marvin, isa sa mga kaupdanan sa biktima nga si Frank Palma, 19 anyos, nga nalipungan ini matapos magluntad ang aksidente tungod sa impact sa pagkabunggo ka Toyota Vios nga ginamaneho naman ni alias Victoriano, 30 anyos. Nakaangkon sang pila sa ulo ang biktima bangod ini ang napilpilan sa tricycle nga iya ginamaneho kag sa mga kristal nga nabuka gikan sa sidecar nga ginabutangan sa pandesal tungod sa madasig nga pagpadalagan sang salakyan. Okay naman siya sir, kay ano naman nakagwa naman siya sa ano, subong araga pahuway naman siya. RD sir, ang mga pilas diri sa ano tapos diri mga pilas. Pero to sir nga pagkabunggo to nalipungan sa. Nalipungan gid siya sir. Kay pag ano niya gipamangkot ko siya na ano kung ano nadumduman niya di wala niya daw kung nadumduman. Kay na ano gid siya nalipungan gid kuno siya. Suno naman sa kay Frank apisa sa natabong aksidente baga padayon siya nga magabaligya sa Malunggay Cheese Pandesal bangod ini ang iya palangga nga trabaho kung sinin siya nakadestino nga magbaligya malapit sa Mambukal Resort. Medyo okay naman sir. Okay, pero apisa sa natabo sa imo sir, mapadayon kagapon magbaligya sa Malunggay Pandesal. Mabarayan ka mo ko pero mapaayayo dali ko. Dugay ka nagabaligya Malunggay Pandesal sir. Dugay na sir. Pila na sir? Mga sobra na 1 year. Sa paglibod sa Malunggay Cheese Pandesal, tingog ni Frank ang mabatian nga nagapahibalo sa mga manugbakal sa mga lugar nga ila makadtuan. Malunggay cheese pandesal, tag 5 lang, init pa. Report gikan sa patrol, kaupod si K5 Vincent Corralde. Ako naman si K5 Red Salgado para sa Kampiyon nga Balita, Serbisyo Publiko kag Kalingawan sa Negros. K5 News FM.